Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulit balitaan ka Radio Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Oktubre 12, 2023. Kawatan sa tienda, arestado. 7 ka mga coop sa Santa Barbara nagtambong sa Municipal Cooperative Day. Kapag program ginatibong ka Santa Barbara Municipal Agriculture Office. Iloilo Provincial Government magahiwat ka vlog contest. Probinsya ka Iloilo bugos ang kampanya sa pagtanom ka puno kakahoy sabat sa climate change. Arestado subong sa Municipal Police Station ang 32 anyos nga lalaki nga naghuwag ka pouch nga may sulod 2,000 pesos nga napanagiyahan kay isa ka tindera sa sulod ka merkado publiko sa Santa Barbara pasado alas 8 sa aga, Oktubre 12, 2023. Ang suspect ang naglakat dayon apang tungod gulpi nagsinggit ang biktima. Nadakpan ini ka bystander kag turnover sa kapulisan. Kung sali nakitan man sa CCTV ang natumod na suspect. Pamatian pa yung Police Major Seri Pabalan sa interview ni Ugyon Albert Salvanis. Is from Pasig siya. So, after na nag-ano siya ng Pasig, double check namin dito sa Pasig, may kulasi, kung isang address, nag-coordinate na kami dito sa police station na at least ma-check natin ang background niya. Kaya puno isang tattoo ang lawas niya sa pag-check natin. Mga pila edad niya, sir? Siguro mga 30 plus pa rin siya. Kuwai pa niya sa 40. Ongoing pa, biyabi sa mga doon nga interrogation sa iya, ang investigation pa sa iya. So hindi na ako ang real yung Kawatan sa tienda, arestado. Masobra isa kagatos ng mga miyembro kapito ka mga kooperatiba sa Santa Barbara ang nagtambong sa Municipal Cooperative Day, Oktubre 12, 2023 sa Municipal Convergence. Yara ang Santa Barbara National Comprehensive High School Multipurpose Cooperative, Santa Barbara Public School Teachers and Employees MPC, Hapon MPC, Philippine Coconut Authority Credit Corporation, Konaynay MPC, Santa Barbara Market Vendors MPC, kag Santa Barbara Pacoma MPC. Kag ang host subong nga tuig amo ang SBNHS MPC. Iniangot sa Co-op Month celebration nga may tema nga cooperatives pioneering the path to recover amidst modern-day challenges of climate change and food security. Ginapangabay naman ni Mayor Doc Dennis, superficial sa mga kooperatiba, ang maayo nga pag-manage ka financial statement. Isa ini sa pinaka-importante tungod diri makitaan ang revenues, gasto kag profit. Ini para man sa mga benepisyo ka mga miyembro kag padayon ng pag-develop ka isa ka kooperatiba. Pamatian ang mensahe ni Mayor Dennis, superficial. Ang financial statement na medyo malaksi and of course so many times ang financial management will also be a problem. Hindi naman ang way of cooperative. So management is very, very important because management ang importante yan sa survival ng kooperatiba, may ito mag-confirmate ka na 2A. And of course, the services are being given to the members kaya ang mga members na enjoy na. 7 ka mga co-op sa Santa Barbara nagtambong sa Municipal Cooperative Day. Ginainganyo ka Santa Barbara Municipal Agriculture Office ang kabaranggayan nga i-practice ang hapag na nagapulugan halina't magtanim ng prutas at gulay. Ang hapag isa ka programa ka Department of Agriculture kag Department of Interior and Local Government o DILG nga nagatuyo papagunon ang kapasidad sa kabaranggayan sa sustainable agriculture. Sino kay Agricultural Technologist Joven Sanico, isa iniga pamaagi para sa food security, pagsabat ka malnutrisyon kag makadugang supply
kapag kaon ka panimalay. Gani ilag na pangabayang ipatuman ang backyard gardening, magtanom ka mga laswa, kararuton, kag mga nagapamunga nga kahoy. Pamatinan niya payag sa interview ni Ugyon Allyza Cordero. Hindi ka pa maagi no sa with regard sa atin nga sa atin nga food security hag sa nutrition man no nga ang kada pamilya or community sa isa ka barangay mag-engage sa pagpananom ka mga ulutanon kag mga kararuton da pati fruit trees nga pwede makabulig sa ila dugang nga supply kapag kaon sa ila kapanimalay. So para ma-address natin ang isara na murang food security kag ang malnutrition. Kapag program, ginatibong ka Santa Barbara Municipal Agriculture Office. Pinapamaan sa tanan nga Ilonggo vloggers, video enthusiasts, social media influencers, kag digital creators nga magahiwat ka vlog contest ang Iloilo Provincial Government. Isa ini ka inisyatibo Kapitolyo ang makaganyat ka mas madamo nga investor sa probinsya ka Iloilo. Ini ang may tema nga Why Invest in Iloilo Province. Bukas ini sa tanan nga Ilonggo vloggers basta hindi permanente nga empleyado ka Kapitolyo kag ka district hospitals. Sa mga interesado, yari ang dapat tandaan. Ang vlog ang dapat kuha sa isa ka munisipalidad sa Iloilo o component city, Pasig City. Ang vlog dapat nag-focus sa isa to tatlo ka investment opportunities sa probinsya. Nagalawig 3 tugtog 5 ka minuto. HD o high definition 720 progressive scan o full HD 1080 progressive scan. Ang vlog dapat bago, wala pa 3 ka bulan nga ginkuha kag hindi file o old or stock video. Dapat wala ka na post o na publish sa kundiin man nga social media platform. Dapat original ang background music o kung hindi copyrighted. Kag ang vlogger dapat magsumiter ka entry na kaapid ang scanned copy ka proof of residency kag personal details sa Oktubre 31, 2023 paagi sa Google Forms. Para sa formas kag dugang nga kasayuran, magbisita sa official Facebook page ka Santa Barbara Ugyon. Iloilo Provincial Government magahiwat ka vlog contest. Samtang padayon ni may eksperyensya sa Iloilo ang epekto ka climate change, bugos naman ang kampanya ka Iloilo Provincial Government kag LGUs sa pagtinom ka kahoy bilang sabat sini. Sa ini ka pamaagi sa pag-adoptar ka movement for a robust, progressive, globally competitive, and resilient to more progress. Ang development mantra nga more progress Iloilo ang ginapangunahan ni Governor Arthur Dr. Defensor Jr. Ginapatiyan ka gobernador nga ang pagtanong kag pagpadamo ka kahoy isa sa pinakamaayong nga strategiya batok sa global warming. Probinsya kay Iloilo bugos ang kampanya sa pagtanong ka puno ka kahoy sabat sa climate change. Kag amulyatong natipon nga balita subong adlaw. Tutubwa sa pareng nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero. Ini si SK President kag SP Member Clyd Octaviano. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.